ang FIBA gin-cancel tungod sa COVID-19. Kag sa aton balita entertainment, Carla Estrada proud nga protective nga magulang si Daniel Padilla. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5. Antes kita mag-commercial, balita na nagikan sa Patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon John. Aksyon na Dorel isa kasunog ang nagluntad siya ni Kadabang gabi diri sa engineering building sa STI West Negros University. Siniginamang sa lutang nagabunok ng ulan si Mandrino ang pagpalong abis ng kalayo sa mga bombero diri nga nag-responder mismo sa may STI West Negros University. Aksyon na Dorel. Ang patulari kita sa gwa lang mismo sining bulutuan kumo hindi mapanugot ang tagdumarahan sa muman mismo ng universidad nga makasulod kita makapapitig to kung malaragway natin ang pinakaroon ng sitwasyon diri mismo sa moment sini nga bulutuan Aksyon na Dorel. Pero makita naton pertikramo sa mga bombero, mga fire truck nga nag-responder diri sa lugar. Yari diri ang pinaka-volunteer fire brigade, yari man diri ang kiyakaman ka Bureau of Fire Protection Bacolod. May pilaman ka mga ambulansya nga nag-responder diri sa lugar, no? Kung sa aton nga mata-aksyon, harito sa tunga mismo sa may entrance gate mismo. Ato lang din makita naman ang aso abi nga yara drama kason. Ang aso aming ginagila mo pinakataas so kay na ang nalaragay. Action John. Action na Dorel. Yes, Action John. Liog na lang ko consolidate karon sa imong report sa action na firing line. Yes. So, pa man ang pinakasitwasyon rin na kasunong runtad pero mismo sa SCI West Negros University. Plus report gikan sa Batol, ang taglibot sa Bacolod Aksyon Sandia. Sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Aksyon Radio Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Aksyon!
Last 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time antes ang aton nga balita lokal. Bago lang nga sulod nga balita ang Negros Occidental agin pay dalom sa yellow warning kag ginapaabot ang flash floods sa mga nanubuan nga lugar kag landslide sa mga bukid nga bahin sang probinsya. Closely monitoring naman ang ginpanugyan sa tarang nga Local Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa detalye na balita lokal, ginpasakan ang kaso nga rape batog sa 43 anyos nga amay nga ginaligar naghimulos sa 16 anyos nga bata. Suno kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, tagpamuno sa Bacolod City Police Office Women Children's Protection Desk o kon BCPO WCPD, positibo sa sexual abuse ang biktima base man sa resulta sa examination. Wala nagin sapak ni Torrendon ang alegasyon nga himo-himo lamang sang biktima ang kaso kag ginalegar ang nobyo siniyang nagtandog sa iya. Pathag ni Torrendon, consistent ang panaysayon sang bata nga amay sini ang naghimulos sa iya. Ang suspect nagapabilin sa custodial facility sang Police Station 9 matapos mapasaka ang kaso subong nga hapon. Nagapabilin sa protective custody sang BCPO WCPD ang biktima. Ang mga investigador nag-conduct sa investigation o color inspection at the same time nag-interview gate sa atong biktima. So dira ma-establish kag makita natin nga may abuse. Si BCPO WCPD Head Police Lieutenant Arlene Torrendon. Sa iba nga balita lokal, isa patay, isa pilason sa duwa ka mag-utod nga ginpambuno sa Puro Kalubihan, Barangay Cartagena, syudad sang Sipalay. Huwebes ng gabi, ang napatay ginkilala kay Jomar Salibio, 36 anyos, samtang ang pilason ginkilala naman kay Jomart, 38 anyos, nagapuyo sa Barangay Punta, Bulata, Banwa, sang Kawayan. Sa investigasyon sang Sipalay PNP, nagakatulog ang biktima nga si Jomart, kag nagapanyapo naman si Jomar sa kamalig sang nag-abot ang sospetsado nga si Nilo Galanido. 47 anyos kaginbuno ang mag-utod. Naigo si Jomar sa hawak samtang nga sa baga naman ang kay Jomart. Ginhingagaw dala sa hospital ang duha apang gindeklarar nga patay si Jomar. Samtang nadakpa naman ang sospetsado kag sa karon padayon ang investigasyon sa motibo sang insidente. Maga-sponsor ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sang 5 ka mga pigado nga pasyente kada bulan sa Dr. Ramon B. Gustillo Hospital sa Banwa sang Manapla. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, inanggin kasugtan nila ni Dr. Gustillo sa ila pagsugilanon sa Governor's Office subong adlaw. Dugang pa ni Lacson, mangin benepisyaryo nga pasyente ang matigulang nga naaksidente kag naapektuhan ang lawas. Ang sinuman nga benepisyaryo ang dapat lamang nga magpresentar sa Negros Occidental Healthcare Program Family Card o kon PhilHealth. Apang kung wala sang card, ginpasiguro sang gobernador nga tinguan sa gihapon sang gobyerno probinsyal nga mabuligan ang pasyente agod mapabulong sa among nga hospital. Si Gustillo ang ginakilalang inventor kag world-renowned orthopedic surgeon nga mo nagpatukod sa hospital nga may ambulatory surgery kag entertainment center balor tunga sa bilyon ka pesos sa Barangay 1A, Banwa sang Manapla. Sa iban pang balita lokal, ginpasiguro sang consular agent sang South Korea nga si Lee Kwebong kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga istrikto ang ila ginapatuman nga precautionary measures sa mga Koreans nga nagaabot sa Pilipinas batok sa coronavirus disease o COVID-19. Suno kay Lacson, iya gin-imbitar ang mga opisyal sang South Korean Community Association in the Philippines sa Negros agud nga magsugilanon angod sa ginahimo nga kampanya batok sa COVID-19. Dugang pa sang gobernador, may duwa ka mga personal nga gindesignar ang South Korea sa ila consulate office sa Cebu nga amo ang nagausisa sa mga nagaabot nga Koreans. Sa Marso 3, nagdeklarar sa giyera batok sa COVID-19 si South Korean President Moon Jae-in matapos ma-record sang Korea Centers for Disease Control and Prevention ang 32 ka mga patay kag 5,328 ka mga kumpirmado nga kaso. Sa dugang nga balita lokal, wala sang dapat kabalakan ang lehitimo kag rehistrado nga mga asosasyon sang tricycle sa syudad sang Bacolod angot sa regulasyon nga ginpapanawag sang Department of Interior and Local Government sa tanan nga mga LGU.
Suno kay Councilor Dindo Ramos, Chairman sa Committee on Transportation sa Konseho, antis pa man nagpapanaog sang memorandum ang mga departamento, abanse na nga napatuman sang syudad ang mga regulasyon. Dugang panirambos mayara sang nagakaigong ordinansa marota nga aprobado sang syudad, gani ini silang hindi na matandog sang mga memorandum magluwas lamang sa mga nagabiyake nga e-bike nga wala malakip sa amo nga ordinansa. Sa katapusan nga balita lokal, ginahulat na lamang sa himamayan PNP ang desisyon sang 23 anyos nga maestra kung luyag magpasaka sa panumbungon batok sa nagkastigo sa iya nga estudyante. Sudo kay Police Chief Master Sergeant John Derek Capunong, ang investigador sang himamayan na PNP, kompleto na ang dokumento sa pagpasaka sang kaso. Dugang panikapunong kabahin sa proseso amo ang rekomendasyon halin sa barangay kung wala sang areglo nga matamo. Kaso nga direct assault ang atubangon sang suspect. Sa madumduman ginaligar sang 23 anyos nga maestra sang Raymond Tongson National High School Suay Extension nga ginkastigo ini sang 15 anyos nga estudyante. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga balita national, DOH ginkompirmar ang duha ka panibagong kaso sa COVID-19 sa pungsod. Kapin 102 milyones pesos ang suspected shagbu na kumpiska sa PDEA sa Cavite. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon! Las 6:20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sa Department of Health ug DOH nga duha pa ka kaso sa COVID-19 under record sa Pilipinas. Bago diri nagsaka na sa 5 kadamuon sa nagpositibo sa balatian sa Pilipinas. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, ang duha ka mabago nga kaso ang ginakalakipan sa duha ka lalaki nga ang isa ang may travel history sa Japan, samtang isa ang wala nakabiyahe bisan diin man nga pungsod nga apektado sang balatian. Ang 48 anyos nga Pinoy nga gikan sa Japan ang nagbalik sa pungsod sadtong Pebrero 25 kag ginhilanat sadtong Marso 3. Naka-admit siya sa karon sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Ang isa pa ang 62 anyos nga Pinoy nga wala naman sang travel history. Sunod kay Duque, posible makonsidera nga local transmission ang ikalimang nga kaso. Sa karon nagpatigayon na sa contact tracing ang DOH para sa mga nakaupod sang 4th kag 5th COVID-19 cases. Ang mga naka-close contact sa ila, ang pagkakuhaan sang samples agod mausisa. Kapin sa 102 milyones pesos ang ginasuspetsuhan shabu na kumpiskar sa Philippine Drug Enforcement Agency sa buy-bust operation sa Aguinaldo Highway kag Molino Boulevard, Barangay Talaba 4, syudad sa Bacoor, Cavite. Naresto sa operasyon ang duha ka lalaki kag isa ka babae nga ginakilala lamang nga sanay alias Boy, alias Dan kag alias Ana. Nakumpiskar sa 3 ang 15 ka kilos ang ginasuspetsuhan shabu nga nakasulod pa sa T-bags nga may street value nga 102 milyones pesos. Sunod kay PDEA Director General Aaron Aquino, modus ng illegal nga transaksyon amo nga i-park kag ibilin sa pusher ang salakyan sa isa ka lugar. Pagi sa duplicate nga yabi sang salakyan, ibilin sa main source ang illegal nga droga sa sulod sang salakyan. Nagwa man sa investigasyon nga si alias Boy amo ang main source ng shabu sa Cavite sa bugos nga Region 4A NCR area kag syudad sang Zamboanga. Natalana nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga anaaresto nga mga sospetsado. Ginmando ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang pag-disinfect kag temporaryo nga pagpasira sang prayer room sa Barangay Green Hills, San Juan nga masami ginakatuan sa isa ka Pinoy nga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19. Sa ginpagwa nga pahayag ginmando sang alkalde sa San Juan City Health Office nga i-disinfect kag i-sanitize ang pasilidad. Temporaryo man ini nga ipasira samtang ginahimo ang disinfection. Samtang kabulig naman ang DOH nga nagapatigayon sang contact tracing agud makilala kung saan sino ang nakaupod sang pasyente umpisa sang Pebrero ang bulan nga nagumpisa nga nakitaan ini sang sintomas. Ginpanugyan ni Zamora sa mga residente nga mangin kalmado sa piyak sang unang nagpositibo sa kaso ng COVID o COVID-19 sa San Juan. Sa kadapusan nga balita nasyonal, nagapati si suspended lawyer Larry Gadon nga wala nagarespeto sa opisina sang presidente ang ginhimo nga sulat ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag House Committee on Legislative Franchises Chairman Franz Alvarez sa National Telecommunications Commission o NTC para atagan sa Provisional Authority nga maka-broadcast ang ABS-CBN. Sunod kay Gadon, hindi dapat magmando ang Kongreso sa ahensya sang gobyerno nga yara sa idalom sang co-equal branch sini. Dugang pa ni Gadon nga dapat respetuhon sang Kamara ang institusyon kag ginpaagi una sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte ang sulat nga mo naman ang maghatag sang direktiba sa NTC nga yara sa idalom sang pagdumala sini. Ginpahayag pa ni Gadon nga ang sulat sang komitiba ni Alvarez sa NTC hindi desisyon sang Kongreso tungod wala naman iniging botohan sa mga kongresista. Ginpanugyan pa ni Gadon kay Alvarez nga magkonsulta sa abogado antes maghimo sang kun anuman nga tikang. Las 6:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International, Sports kag Entertainment pagkatapos gid lamang sini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30.
Kagkaroon sa detalye na sa aton balita international, 35 ka mga sakay sang MV Grand Princess nga ginpunggan sa karon sa baybayon sang California ang nakitaan sang sintomas sang flu. Sunod kay Mary Ellen Carroll, pamuno sang San Francisco Department of Emergency Management, ginpatuman na ang testing protocol sa barko kag unahon nga usisaon ang mga pasahero kag crew nga mayara sang sintomas. Sa tion nga magwa na ang resulta sang pagtuon sa ila kag kun mayara sang magpositibo, desisyonan sang Center for Disease Control and Prevention kag California State Health Department kun diin ang pinakamaayo nga lugar agud nga i-encourage ang barko. Yara sa 3,500 ang sagay sang barko, kalakip na ang 2,383 ka mga pasahero kag 1,100 ka mga crew sa diin, mas sobra 500 diri ang lunsay mga Pinoy. Ginbalabagan ang barko matapos nga magpositibo sa COVID-19 kag mapatay sa California ang naging pasahero sini sa naunang voyage sa Mexico. Kag sa ato naman nga sports balita, gin-cancel sang Federation International Basketball Association na kon FIBA ang pila ka mga hampang tungod sa krisis nga natuga sa coronavirus disease o kon COVID-19. Base sa statement nga ginpagawa sa international body, nadesisyonan sa FIBA nga hindi na lamang pagdayunon ang duha kampang tungod sa nagapabiling nga pandam sa COVID-19. Ang 3x3 crew sa Pilipinas ang natalala kun tani nga magahampang sa Olympic qualifiers sa India sa Marso 18, samtang ang Batang Gilas ang magahampang naman sa Under-16 Asian Championship sa Lebanon sa Abril 5. Sunod kaya sa mga basketball ng Pilipinas Federation President Alpan Lilio, ila ginasuportahan ang desisyon sa international body nga ang prioridad among safety sang publiko subong man ang players kag coaches. Kag sa aton balita entertainment, gindayaw ni Carla Estrada ang pagka-protective nga magulang ni Daniel Padilla pag-abot sa iya mga utod. Sa madumduman nga sadtong Pebrero 28 sa ika-18 nga kadlawan sang utod ni Daniel nga si Maggie Planas, nakit-an sang tanan kung ano ka protective sang aktor sa iya utod nga babayi. Nag-viral pa ang video ni Maggie nga kilig na kilig sa performance kag pagbahig istorya sa anay The X Factor Australia contestant nga si Justin Vasquez, samtang si Daniel ang seryoso nga nagalantaw kag nagabantay sa duha. Patag naman ni Carla nga natural lamang sa duha niya ka mga kabataan nga lalaki ang pagka-protective kag ginpahayag sini nga proud siya tungod ginpakita lamang ni Daniel kung ano ang gintudlo sa ila nga proteksyonan nila ang isa kag isa. Yes, action na natin kita magtakop subong nga hapon. Mayara ka na sa greetings sa imong nga mga action nga nagapamati sa aton subong nga hapon. Dali lang action Dorel. I-check ko dan na ya. Yes, Mayo, lang ang pagpamati kay Sir Romo Pasaporte. Sila niya nagamonitor siya dito sa Goldcrest Village sa Barangay Bata. Kag Priscilla Brizuela, kay Burza Gom, Maria Luz Grijaldo Macunat, kay Rolly Santillana, kay sino pa? Sa tanang nagapamati sa atong subong nga hapon kay Sir Cantonina dra sa Valladolid, nagapamati man. And of course, kay Pastor Mark kag sa asawa, pasadri sa Bacolod. By the way, action Dorel, panugyan na naton sa mga ka-action na precaution na ginaton kay subong damo. With indri pa lang sa syudad sang Bacolod is damo ginsang na record nga may mga or reportedly pagsaka or pagtaas ng tubig. So sa mga ka-action naton nga naga-monitor subong basi ba lang may tendency gid nga possible maaberyado action Dorel kay Yes. since muna gani pagbaha-baha subong ang Negros Occidental is ginpaidalom sa yellow warning. So halong-halong gid mga ka-action kag importante nga monitor kita from time to time. Yes, correct. Kay para ma-check naton, may baluan naton kung diin ang mga lugar nga may mo kung pwede pala naton malikawan agud iya nga malikaw man kita sa mga baha nga area dili Yes, sa Bacolod. monitor man action on sa mga advisory bala sa aton nga Local Disaster Risk and Reduction Management Council para man sa posible basi may ma-evacuation bangod pila ka mga lugar man diri sa Bacolod ang nanagadalom na ang baha, especially sa lugar sa diin pang Balmukainab, Barangay Kay ina na check naton sa area sang Barangay Villamonte.
Aha, may nagalambot na yakuno ya sa ilang nga tuhod ang pagbaha Aksyon Dorel. Nalantawan man naton kay actually kadamo sa mga ka-aksyon naton nga nag-send sang ila ya nga mga video, hindi lang gid litrato mismo ako di video na gid, naga-live sa ila man nga kaugalingon nga account kag ginapakita kung ano ang pinaka sitwasyon sang ila ya nga ginausoy nga dalan. Particular na check naton sa area sang Mandalagan Aksyon Dorel. Ang baha is kung lang taon naton di natabunan or ano tawag na natabunan ang roida Nalapaw or na sa ang roida. nalapaw na sa roida sang salakyan. So may iban pagid sa area sang dalan magsaysay, may ara pagid kag may ara pagid na report sa area man sang Mansilingan. Nalipat ang ko sang pinaka-specific sa area dira sang dalan Mansilingan. I think sa dinto gani Action Henry nga area. Okay. Okay, sige, aksyonan sa atong linya na sa Sige, Aksyon si Aksyon John. John. Para Sige. sa sitwasyon, no, situational report, diri sa syudad sa Bacolod. Angot sining baha, Aksyon John. Maayong gabi, Aksyon Dorel, kang aksyonan sa ito na lang nga magkakaksyon karon gila mga gabi. Ang pato karon live kita diri along area sa Burgos, Lope Faina. Kung sitwasyon diri sa dalagan sa trapiko o magawalan, makabit di karon nga bumper to bumper. Kalason kalakat diri ang mga salakyan mga kaksyon. Bawod man tuman ka damo sa mga salakyan, especially ang mga kaksyon naton nga na-delayed bara ko na stranded abi bangod man sang paghabubo sa madamong ulan sa palibot sa sunod siyang Bacolod karon ginamang nga hapon tubtob siniman nga kagabiyon. Pero as a broadcast time, medyo nagtuluto-tahaw na gid man, hindi na mo sinakatudo ang pagbubo sa ulan. Pero ang traffic ng gadari mo gini ang pinaka-problema siniman nga kagabihon. Area kita diri sa Burgos Circumference Lupesay na tubang sa Burgos Public Market. Makita diri nato no iba naton nga magkaksyon nga wala masakyan kay ang mga pasahero nga jeepney gotok subong man nga mga tingon iban diri nagapalakato nagidama no walking na lang padulong sila matagsag ka mga kaladtuan mga kaksyon or even magsakay ka man di pasahero nga jeepney hindi ka mag-expect nga maging madasig ang biyahe nimo karon kay haluson gani ka move ang mga salakyan mga kaksyon. Dito kinakailan nagalain sa sunog runtad sa may STI West Negros University o galang kay wala kita to nakasunod nakapenalty pa sunod kay hindi mapanugot ang tagdumarahan sa mga mismo nga universidad posible may pila sila ka mga protocol o konpulisya naman nga ginapatuman drama mismo sila mismo nga balutual dire kita mga kaksyon sa liwat naman along area sang Lopesay within sa may area naman sang Ellen Agustin o kung mas kilala sa tawag nga Malaspina Lopesay karon nga pon bumper to bumper man ang traffic situation mga kaksyon nagaranda de nagapinakadto pa kariman ang mga ambulansa karon nga gabi mga fire truck, mga emergency responder, mga volunteer fire brigade sa paglibot sa pila ka mga lugar sa palibot sang syudad sang Bacolod. May gina-check pa kita diri pilaman kay impormasyon nga nagsulod diri sa aton nga nabato naton sa mga gabi mga details in relation to sa naglunta diri nga pagbaha sa man nga gabi mga kaksyon ang sining hapon tubtob man sining nga kagabiyon ang pagbunok sang ulan nga tubtob sa mga tinon although nga hindi gina mo sina kabakot abas kog mga kaksyon plus gyapon nagasigi pero ang volume sa mga salakyan aton diri makitaan aparte na kadamo even sa pilaman kay mga mayor nga dalanon like Dalan Araneta mga kaksyon umalin magsaysay Araneta pasulod kabi downtown area may picture man yung ginpadala sa aton bago ginamang damo-damo na stranded ng mga pasero palabot area mga kalsyon sa nga plaza publika kita rin nato no sa may downtown area mga kalsyon karon nga pon pero tigit kinamo sa mga salakyan ara sa mga pasero na giniulat dala sa mga salakyan man ug galing kay tiyan muna nga kay nagiginutok dito sa magsaysay Araneta magkaksyon hindi dasig-dasig o kung dadaling nga makamove ang mga salakyan kay pwede makataas ang level ng tubig da mismo sa may magsaysay Araneta ang area sang barangay Bata magkaksyon ang barangay Mandalagad padulong diri naman sa may barangay Villamonte karon nga po nagsupply man ang pinadiri ka mga dalanon sang pagpulabaha mga kaksyon ang bagay nila botos kilid diri samtang nagapalakaton nagaubog sa baha diri naton nga mga kaksyon nga nagapalakaton along Dalan Burgos mga kaksyon palapos area naman sang Lopez Hainap may padulungan makita karon nga update diri may angot naman daw may sunod na diri information dito sa may Bangka Corebla dira sa may Hernais Extension tubang sa Bacolod City National High School padulong dito sa Doña Juliana kag dira sa may City Heights padulong mismo sa may Bangka Corebla makaksyon perti kabugat ang traffic dira
ang drainage kay ginakayo puno na sang tubig mga kaksyon. Timakon mo na pero dalom lagi pang kalkal kung nabigin kutkot dra sang mga otoridad para pumutahan abis ng tamburo galing kay tiporting bunok sang ulan alin pa kay na sang hapon tubtob na sila nga kagbilang nga perting yang bubo nga dogin na pusdak lang ulang mga kaksyon tubtob man nga nagdalapaw sa dalanon ang tubig kagamo ng pinakamadalo nato nagasuprer sang pagbulo ba may pila ka mga record ri gina-check nato ng Disaster Reduction Management Office o kon CDRMO sa pinakauli rin nga mga update mga kaksyon kon sitwasyon sa atong palibot ang ato naman nga paghambalan ang area sang barangay 4 dra sa may dalan Gatuslao, dala na barangay 3 mismo sa Gatuslao man karon nga po nagtaas man ang level sang tubig sa mga mismo nga lugar mga kaksyon. May pilaman ka mga report may mga panimalay nga nagkaraanod la no kay especially mga puluyan nga namtang malapit sa pila ka mga suba mga pampang mga kaksyon kinahanglan kini maghalong siniman nga mga tinion kaangay sini bangod nga tiperting pagbubo sa ulan ang hangin perti man ang dupoy-dupoy mga kaksyon. Aton kalangitan sa gyapon madulom-dulom karon nga gabi yung laki magtanabi nga manabi si ang bulan mga kaksyon magwag lamang adto pati maano bla nga kon baga naghulaw kanang kuntat na ang ulan. Pinala ka minuto sa nakaligan nga padayon kita nag-report ang pato lagi Japon calendar wala gid Japon kag ios ang ato naman nga salakyan padulong kita sa may Burgos Circumferential Road. Ali na bago ko lagin mo no bago lang man ka-move ang salakyan mga kaksyon. Nakabaton kita sa report bago man nga ang Bacolod Traffic Authority Office ng gaana sa abiso na kinahanglan nila i-prioritize ang Burgos Circumferential Road mga kaksyon. Agod nga magkalakat man ang salakyan kay perting traffic dra. Masaya ka jeep subong Luzon ka move hindi ka dali magaksyon na biyahe o kung nabilakat na sa lakasyon tagsa ka mga padulungan isa may ni kapanumdum naton sa tanan naton nga magaksyon mga ginikanan nga nagaulat sila matagsa ka mga kabataan mga estudyante nga nagapauli sila matagsa ka mga pulian karon ngapon nga hindi ka mo dala magkabalaka although tingkap inagid man ni galing kay perting traffic magaksyon sa pila ka mga dalanon sa palibot sa sulad sa Bacolod na uma na ina ay perting paglabubo sa ulan kagamunay ng tuga nga nag-stranded ang pila ka mga pasahero ang mga depasero nga silagyan perting traffic it's a one of a kind traffic mga kaksyon sa pila ka mga coverage sa mga baha nga ito na padulungan abi karon nga gabi ang perteg ng traffic sa pila ka mga dalanon sa palibot sa sunod not to mention ang area sa Lacson perting baha drop umalin sa may Lizares Lacson padulong digto sa Nais Lacson Tutto Rosario Lacson mga kaksyon pasulod ka diri sa may Libertad Public Market perting pagtaas sa level ng tubig ang baha sa dalan mga kaksyon nagralapaw na ang mga rason ko nga hinay ang movement sa mga salakyan importante diri kagiho kay kung wala ka nagigiho bumper to bumper ang traffic ang mga delikado mga kaksyon kay hindi mo ginabatsagan yung perting kay hinay ang dalaga sa traffic o kada wala progress ang traffic situation sa palibot sa surad sa Bacolod. Ang pila ka mga traffic lights ka kay diri sa may Burgos Lopesay na ginpatay kay ti ang nagamando diri traffic enforcers na lamang mao ni kimiban nga mga initiatives man ang atong nga magkaksyon mga driver bla sa mga salakyan nga mo na lang ni ang naggabulig man agod nga maghatag man na direktiba gapanaog abi sila nga nasakyan nga gasulay sa ulan para magbulig naman sa mga lugar, mga intersection point nga perti ang baha mga kaksyon perting kabugaton sa dalaga sa traffic nga sila ginamang ang nagamando may pinato diri ka mga kaksyon nga aros nga dala no na pinunsok kita diri naton sa may Burgos Circumferential Burgos Lopesay na di magkaksyon nga mga pasero aras nga sandalan pinerdana ay kay hindi sila kaubog perti ang magkaksyon area dre sa dalan Burgos Lopez High no perti kataas sa level sa tubig man mga kaksyon karon ginamang nga hapon ay dito pwede mapasakay pa no ay ba dito pwede na mapasakay no saglaton dre kung kasulod sila hindi nagoro ng alam nagoro ibang direction na do sige ba Aksyon, John? Aksyon John, as of this broadcast time, wala pa man sang report nga may gin-evacuate nga mga residente sa Bacolod? Wala pa kita kakwasang update gikan kay Mr. Jomari Vargas sa City Disaster Reduction Management Office Aksyon doors kung may mga gin pang evacuate na abi nga mga puluyan no so may wala nga pumuluyo gikan man sa naglaylay nga lugar diri sa Bacolod karon gilamang nga hapon pero check naton dugay na
kay even din Burgos so perting ba diri basi pwede nyo kita contact Aksyon Doors para makakuha kita sa update gikan sa may CDRMO about that particular data nga makuha naton man karon gilamang nga hapon o karon nga gabi. Sige, Aksyon John. So far diri sa atong ginakamtangan tubang kita diri sang STI West Negros University gabi naman diri traffic man mga kaaksyon no. Sa klaton diri dugay-dugay kung diri mga dugang information nga pwede naton man makuha sa tanan nga magkauson samtang kita pa dahil man nga nagalabyo nagabantay sa pinakalang sitwasyon sa palibot sa syudad. Pasalamat kita kay naghulaw na no ang ulan sa liman nga mga tinion ang problema lang di kadugay mag-subside sa tubig mga kauson sa baha bla no kay posible mga puting supon guro ang sa estudyante nagpabog ang ginanod ka ba ang iyang nga sapatos si Aksyon Doors may pinadiri ka mga area nga daano nga ang iya ka basiwa posible ini no hindi ang iladiri nga mga hindi amo ginaka lapad abi nga mga ang buho diri nga posible tani dasig maka subside ang tubig Aksyon Doors no sa gyapon na kita diri sa may atubang sa JPD apartel. Anyway, update sa tubang sa SM City Bacolod, pwede na kadamo sa mga memes over the social media. Kareport nato na baton nga ang baha dito pwede kataas. Labot na sa may tuhod, Aksyon Doors. Karon man nga gabi, alam ba kayo na pagbulog sa ulan, tubtom na sa gabi. Pwede ang ba, dugangan pagiligto sa may circumference road sa may Bacolod City Government Center. At tubang sa nga street pwede man ang baha na pagbahabi karon naman nga gabi no may pinadri ka mga standard nga mga estudyante no pwede kadamo sa may STI West Negros University di sa tubang sa Burgos Public Market mga kaaksyon amo man ang sitwasyon karon gidamang nga gabi mga kaaksyon. Anyways ang traffic wagid sansa pwede ang traffic karon gabi kaya hinay sa dalagan sa trapiko magkaaksyon bumper to bumper ang pinaman ka mga lugar mga kaaksyon. I-check na ton ang Philippine Coast Guard gani gina-check na ton kung kamusta ang ila diri nga update mga kaaksyon kung na may biyahe o kung na wala bala sa piraman ka mga pantalan sa palibot sa syudad sang Bacolod karon man nga gabi mga kaaksyon. Kay gina-check na ton kina sa nga tulo temprano may biyahe pero don't no kung karon nga gabi may biyahe mas gapon ang mga salakyan. Sige, Aksyon John. Okay, so nautod sa Aksyon John sa patrol aton siya nga balikan. Na? Yes, Aksyon na Dorel, no? Sanda kita gyapon sa may area. Nagpatato sa totalan nga magkaaksyon ang pinakarespetasyon to dalaga sa trapiko kag ang palibot sa syudad ng Bacolod karuman nga gabi. Dari sa itong ginagkamtangan, masasari ko na, gatlo taritin na lang, pero hindi rin mo sila kabastog ang ulan, mga kaaksyon, sa may palibot sa surat naman sa Bacolod. Si Aksyon John, karon na i-consolidate mo lang sa action firing line with Aksyon Artay Hupon. Yes, Aksyon na doon. Naman ang pinakasitwasyon din sa itong ginagkamtangan sa palibot sa surat sa Bacolod, yung gila mga gabi, rekta dari sa Bacolod, palibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz, ito na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Report na Aksyon John sa patrol, karon lang dugang sa action firing line with Aksyon Artay Hupon. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalya sa Aksyon Balita Evening Edition, karon adlaw Biyernes, Marso 6, 2020. Ang inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Ako naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,